Bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ila. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pizza 28 kita sa bulan sang Marso 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod yapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubibita sa tagnay nga launay media sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updang kita sa aton mga Bombo reporters. Kaga sumuman sa aton mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Facebook Live. Kaga subong makita pagi sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, Western Visayas mayara na record nga 127 ka mga violators sang gun ban. Samtang senior citizens padayon nga ginaingganyo nga magpabakuna. PSA plano nga paaidihan ang mga nagapatigayon sa face-to-face classes. Ayuda para sa mga sektor nga apektado sa pagsaka sang presyo sang gatong napanghatag na. Kaguplan baklas nagapadayon. Sa balita nasyonal, 3,000 ka mga residente ang nag-evacuate bangod sa pag-alboruto sang Bulkan Taal. Kag sa balita international, Pope Francis liwat nga naging kondinar ang pagsalakay sang Russia sa Ukraine. Amo ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 29 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Kag karon dugay tinguan naton nga ma-contact ang mangina ko po naton karon ang City Veterinarian sa nga syudad sa nga Bacolod kay daw na kuan kita bala daw na anong tawag sini daw na tingala kita no daw na nga sa nagliligal nga mga halimpas sa nagliligad ang mga binulan kay nagliligad nga semana daw puro na lang niya mga balita ang sabahin sang pagkontra ang programa parte sa ASF kag ining bird flu daw probinsya lang pirmi no. Tingko may araman ayan sang
City Veterinary Office ang syudad sa Bacolod. Ibalo nato na kung ano man niya ang programa sa syudad sa Bacolod when it comes sa pag-monitor sa sining mga nagasululod nga mga karne diriya sa aton nga syudad kag subuman mga poultry products. Kay lately ang may mga report lang niya nga may mga confiscation sa mga nagasululod nga mga poultry products. Kag mga itlog sini kag subuman sa nagligad ang pagbaning sa pagpasulod sa mga karne sang baboy daw ang masyado kasupog naga-implementar amo ang probinsya sa Negros Occidental. Singko nano ang syudad sa Bacolod wala gid. Ibalaw naton karon no pagi sa aton nga City Veterinary Office kung kumusta naman ang implementasyon nila sa pag-monitor daw sa sining mga karne nga nagasulod imported halin sa iban yang mga kaprobinsyanan pasulod sa aton nga syudad sa Bacolod. Ang naibaluan ko lang ya nga ang mga masyado kaktibong aton syudad sa sining ginapatuman nga Task Force Butagoy ini mga pagpang monitor sa mga ginapang-ihaw nga mga kasapatan nga way ginapagibla sa slaughterhouse kag ini mga double dead nga mga karne although nga daw hindi man uso diriya sa aton dito sa Metro Manila daw amo na ang kasami ang mga karne nga double dead. Pero diriya sa aton naman ang ginamonitor ang mga ginpang-ihaw nga sa backyard lang kag way mag-agi sa slaughterhouse. So ibalo nato na karon dugay-dugay no sa aton nga City Veterinary Office. This time mga kabayan makuha na kita sa pila ka mga reports. No, una nato ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini banwa may kaintanan sa mga violators sa Ganban. Sa Western Visayas naglabot na sa 120 city nagkaladakpan banwa tigaman mga tig-agi yang ulo mo kapila na hambalan niya kag kapila naman niya ginabalita diri nga nagumpisa na ang Ganban sa nagligan pa yang bulan binula nag-umpisa ang Ganban pero do hindi gid magpamati kay pasimpalan gid maghala ka dalasang armas luthang ti karon kay nagakatimingan gid dakpan, pagkadakop masiling dayon nga ya, way ko idiya, sir. Ya may Ganban gali. Jesus, kanami pakdulo ng ulong mising, gali. Way kagli kabalo nga may Ganban. Ignorance of the law excuses no one. Oh. Magsiling ka nga ignorance of the law excuses no one. Hindi man naabot sing karon nga nag-ignorante gid sa kasuguan, nagpaulo ignorante, no? Amo na nga excuses no one. Masiling ka, way ko kabalo, may kasuguan gil nga muna. Mayong imuhuni ba? May kakibalo. Ignoramos, mo yan may kakibalo. Nga may muna kasuguan. Din kay mo yan, nagasigi ka lang guri TikTok nga may kakibalo nga. May mga kakay sila nga kasuguan. Sige, kuha natin ang report sa Biagalinya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Madan mera na sang 127 ka mga violators ang nag-violate sa COMELEC Ganban o COMELEC Resolution 10728 no according sa spokesperson sang Police Regional Office 6 na Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So pamadan halin sang January 9 to March 25 amo na ang na-record sang PRO 6 kag nagapanguna sa gihapon ang Negros Occidental nga may ara sang 51 ka mga violators. Pamadan kag nagapangaduwa dira ang Iloilo Province sa mayara nga 21 ka mga violators. Sunod ang probinsya sang Aklan 15 kag nagasunod diri ang Iloilo City 13 kag ang Bacolod City kag Capiz ang nagtay no mayara sila sang 9 ka mga violators kag ang ulihi diri amo ang probinsya sang Antique 5 ka bilog. So may ara man na-record nga 62 ang mga deadly weapons ang na-confiscate sa bilog nga rehiyon size kag 74 assorted firearms. So kalabanan sa gihapon mawadan ang nagkaladakpan diri no ginrespondihan sa mga kapulisan ng mga pagkinagamo no kag hindi man aware nga may ara sang COMELEC Ganban kag ang sa checkpoint naman niya may ara sang dutay lang nga nagaladakpan no kay siguro no sa aton sining mga kauturan aware man sila ba na nagabiyahe bilaan daw kag amo na dutay lang gid. Bombo Grace? Yes, Babadan. Hindi ang gambal nga hindi sila aware nga may kumilik Ganban
kuan na palusot na nato nagyambal nila, hindi sila aware nga madakpan sila. Yes, ang mga gani o mo no, ang mga reasons nila para Sa do ka bahol. no? Yes, kung makalusot pa lang mo kaya mo ng mga rason nila. But of course, tubang na sila sa duha ka mga kaso kay hindi man lisensyado ang mga armas nga nakuha sa ila. So, ang status naman no sa ginapatigayon nga local campaign Mambadan nga nagsugod lang rigad nga nagdaw. So, ano man tauhay, successful no sa nagkailaing nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. May mga dugang nga panumdum no ang aton sining nga spokesperson sa PRO 6 aton kamatian si Lieutenant Colonel Arnel Sol. Okay, daligid lang. Ang data naton ma'am no as of March 25 lang subong no. Okay. May ara na kita 127 ka individual sa bilog nga Western Visayas nga na dakpan nga nag-violate sa gina-implementar naton nga COMELEC gun ban. And may ara kita 74 ka assorted firearms nga na-recover kag 62 ka deadly weapons. So, ang Negros Occidental sa Ponso, ang panguna, no? Yes, ma'am, no? Ang Negros Occidental may ara 51 ka arrested individual. Ang Aklan may ara 15, ang Antique 5, ang Capiz 9, ang Guimaras 4, ang Iloilo Province 21, ang Iloilo City 13, and ang Bacolod City 9. Okay. So, sir, ang kalabanan sa nagkaladak pa ng Manjapon, hindi sila aware? Mostly ni Ma'am Giapo, no, ang nagkalalakpan na na-involved sa mga sinagamo and during sa pag-responde sa aton mga kapulisan na amoy ni na dakpan sila nga may armas o kon bladed weapon. How about, sir, sa number sa nagkaladakpan sa checkpoint, sir? Damo, bala ka muna dakpan dira? May nadakpan man kita sa checkpoint pero medyo jutay lang compared sa sa mga individual nga nadakpan during sa pag-responde sa aton mga kapulisan. So, but silingon sila aware na gid ang mga katawhan? So, possibly nga aware na gid man sila pero may ara gyapon nga kisa nakainom na engage sa mga kinagamo, that's why nga amo na nadakpan sila. How about, sir, kamusta man ang mga ginpatigay nga grand rallies opening for local campaign sa pagbantay sa mga kapulisan? So far, peaceful man ang mga campaign activities nga ginhiwat. At man kita, nag-provide man kita security and wala man kita sa may na-record nga insidente nga makonect nato no sa sa local campaign period. Gusto lang nato ni palagot sa aton mga kauturan nga ang aton handom is malinong kag matawhay nga May 9 na 2022 national and local elections. And paano pala ni naton ma-achieve no? So malapotin naton kung magbinuligay kita tanan. Suportahan ninyo ang inyong kapulisan and of course kung may mga naduda-duda kamo dira no nga mga individual nga nakita i-report nila yon sa nearest police units naton para ini matagaan sa action. So as of now, Madan, zero kita na wala sa record sa any election related violence no diri sa Leon site. Okay. So Madan, naman ang balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din na ba to nag-report para sa mansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Report gikan sa patrol. Ini may kaantanan mga kabyanan sa mga violators sa gunban. Kag ang iban kuno wala isang ideyang may kumilik gunban. Ayo, dako nga kaladawan nga magsiling kita yang way kita ideya nga may aras ang kumilik gunban. O araw-araw na nga kabalo ka gani mangita ideya makaarmas ka. Way ka kapangita ideya nga makaangkon ka sang impormasyon nga may ginapatuman subo nga kumilik gunban. O araw-araw na ginaya nga halos tanan nga mga katawan bisan sa kabukiran pa nga do hindi na malabutan sang sa mga balita kag impormasyon na nakibalo siguro iya nga may gunban subong. Ina nga mga palusot siya do kabahol. No? That's why nga ang aton nga gobyerno dapat may untogid
Kaya ibantala ta, ipaibalota kung sino ning mga gun ban na violators kag kung paano ni sila nagkalapriso. Prisuho ni parang magkaladudla kay para sa sunod nga eleksyon, wala na sa may magpasayang-sayang pa nga magsukbit sang armas lutang. Kay kada tuig na lang, ako kung kada eleksyon na lang, amo ni nagkatabo, damo sa mga gun ban violators. Kag amo lang ni permi ang rason nga nagbitbit sila, nagsukbit sila sang armas lutang kay wala sila ideya nga may kumilik ganban gali baw na araw-araw na. Pero kay balo kamo nga may palabuton ng eleksyon. Ha? Tihaw kam nga nakibalo kamo nga may palabuton ng eleksyon, wala kamo yakibalo nga may araganban. Kay upod man nasa eleksyon ang ganban. Kay balo kamo nga may nagapadalagan, kay balo kamo nga may nagapangampanya. Kay balo man kamo kung sino mga nagapadalagan nga mga opisyal sa inyo banwa. Kung wala ka mo ideya, baw, araw-araw na, kung wala ka mo ideya, basi sa kuiba ka mo nag-star? Basi upod ka mo tuyan nito, yang irmitan niya? Kay balo ka mo nga may eleksyon, kay balo ka mo nga kung sino nagpadalagan, kay balo ka mo kung sang sano lang nagsugod ang kampanya, kada magagi ka mo sa dalan, may makita ka mo nga posters dira, may mga campaign materials. Tanan ini nahibaluan ninyo, isa lang gid ang wala nyo may baluan. May ganban? Grabe, no? Perti man sa pagkabahol-bahol nga rason ba? 42 minutos ang nakaligad sa tang nagalason si magabalik ang ini nga panatuntunan pagkaligad lamang sang pinakamang importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Paradyo Bombo. Pabalik naman kami ng sa ato na pag-alaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 11 minutos na bilin kabagadagan kita stag ng alas 12. This time ko naman nato report di Bumbo Carla May Defensor ini may kantanan sa paayag karon sa PSA, Philippine Statistics Authority, kay dapat kuno nga ma-IDhan no ang mga nagapatigayon o kuning involvado sa face-to-face classes. Yan sa piyakalinya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in.
Bombadan. So nagaplano ang PSA Bombadan nga magabutang ini sila sa National ID registration sa mga schools nga nagapatigayon sa face-to-face classes Bombadan. Kay ti sa subong mga tinion mga Bombadan ti madamo pa sa mga kabataan sa subong wala pa nakaparehistro sa National ID Bombadan, no? Kay ti madamo makita sa mga alert status nga nag-agi diri sa Negros Occidental kag Bacolod City Bombadan, no? Nga ang mga kabataan hindi makagwa sa ila sinitag sa tagsa ka mga paniwalay Bombadan. So sa subong ati kung matigayon manggid ang ini nga mga face-to-face classes Bombadan, kiti doon malapit naman lang no ang face-to-face classes Bombadan. So ini I think gusto man sa mga maestraman Bombadan no makapa-ID man ang mga kabataan kaysa subong ati 5 to 12 years old na ang mga ang pinakabata Bombadan no nga nagpatigayon na sa National ID registration Bombadan. So nakigangot naman ini sila sa mga schools sa area sa Hinubaan nakigangot naman ini sila Bumbukarla. Basi dako naman yung issue na yon ang pagpa-ID. Di Bombadan na amo naman na before Bombadan no nga required na gid sa aton tanan nga dapat mayara na gid sa National ID Bombadan. Ti National ID lang man Bombadan no. Ti madamo kita sang kinahanglan nga kung sa bagay, ID. Nga kung sa bagay basta i-recognize ning National ID makapapos ni sa aton transaksyon kay pag sila nga ang imo BID para nga pamatuod nga ikaw gid ni pagduhol mo isa lang ka pagduhol kundi ayos na dayon. Sakto gid Bombadan no kay ini daw ano na gid no mayara sang imo sini nga mga fingerprints ang imo gani nga sa mata gani Bombadan na basa pa no ti amo ni kaga isa pagid ini sa rason Bombadan nga may mga delayed nga nga gina-issue nga mga ID ti ang iban diri malabot na isa ka tuig Bombadan no nga wala nakabaton sa ila sini nga National ID manggod nga batch by batch na Bombadan ti kung ang isa ka batch Bombadan may ara sang problema ginabalik ini ka ginapa manual ang ila sini nga manual checking Bombadan no so amo na ang rason nga ang kalabanan sa aton sa subong may isa nakatuig wala pa nakabaton sa National ID Bombadan. Dala na ko da. Kaya isang Mayo pa ko nagpa-ID sa subong daw way pagyapon daw makasilingan ko nga Mayo man mabot daw Mayo man hindi kay bulan sa Mayo. So Bombadan ti isa naman ko da Bombadan no siguro do mga June ako to nagpa-ID pero at least no dasig man lang magpa-ID Bombadan pero mo lang nagaling dasig magpa-ID dugay ang pag-release. Yes, so ang una gil nga nagpa-ID Bombadan ti do siguro mga after a month na wato na nilang ila sini nga mga idea. Pero sa subong nawi gid no mga binulan malabot gani tuig na subong no isa nakatuig wala pa nakabaton sa ID kay tungod makuha na gani ko no nagprepare na ko diya sa ngakon nga may budget na ko diyo kay sa bulan sa Mayo happy anniversary nako. Wow. Sa pagpa-ID nga wala pagkaabot i-celebrate ko na li kaysa mag-ugtas ako sang sige kahulat pag-abot sa bulan sa Mayo mapaluto ko So Bombadan ti mas Mayo no kung mayara sa National ID Bombadan kay tigiban diri wala iya sang may mga ID ti okay lang ya sa aton kay ti mayara kita ya sang may mga ID may mga company ID kita ya. Yes may company may ID umid man kita. Yes Bombadan ti ang iban diri ti wala gid no sa mga ID Bombadan. So Bombadan papatayan nato ng pahayag gikan kay Sir Luis Gonzales. Ma-coordinate pa kami na sa mga principal siguro kung mapasugot sila. Oo. Okay. So sir anong isa ka rason sir kung okay kundi ang aton nga ginasubong 5 years old and over na nga mga edad. Kaya ang kalabanan sa mga estudyante sang last kong damo sang mga bawal nga magwa sila. Why na sila namo na cater kaya tungod nga hindi sila makagawa sila mulay. Oo. So kung mag-face to face na sila, kung makatag approval ang mga principals sa kung may face to face na, pwede kami maka-establish dira sa registration center sa ilang area. Okay, so for proposal pa lang ina, sir? Yes, so actually may mga like somewhere in Hinubaan siguro. So naka-coordinate na kami dito sa isa ka school siya man mismo nagambal ang principal nga mo pa ng date mag-start ang ilang face-to-face. Basi pwede man kami guro maka
sa makabutang ko sang amon nga kit for registration. Yes, sir. So, sir, kamusta subong, sir, ang registration, sir, sa mga kabataan, sir? Mga pila nakaporsyento, mga nakaparehistro? Actually, hindi natin masaya mawala kami siyang actual nga statistic ko ang para lang sa bataan. Pero ang actual sa mga register diri sa Negros Central Hospital City, ara na kita mga 2.2 million na kita, nalapit na kita dira. Ang issue sa idea mo ng medyo may problema kita kay pag-abot na dito sa Manila, may ara silang back-end process nga ginahimo bala. Wherein nga gina-verify nila ang every registration. Nga wala dapat na magawa ng mga duplication or mga error sa ilang mga items. So, ang paglimo nila sila dito nga bat by bat ang proseso nila. So, kung nabilong ang imong registration, ang imong transaction sa isinangabat, tapos ang inangabat may ara ang may issue ba lang nakita. So, binabalik na siya sa manual process, gina-check ang tanan-tanan na sa sinangabat para nga clear lang ang tanan. Amo na siyang isa sa rason sang delay sa aton nga kwan. Actually, ang aton subong total nationwide nga registration more than almost 60 million na kita, no? Pero ang aton nga ID, ara pa lang kita more than 10 million. Okay. Diri sa Negros, sir, mga pila pa lang, sir? Ang diri sa aton sa Negros, almost 1 million pa lang gani. Bala mo? Dala na Wala pa gani, oo. Dala na ba ko, Lord? Yes, oo. Okay, so amo na, sir, ang kabudlayan sa subong kay Timera iban, sir, nga pila na, sir, kabulan, sir, nga wala pa ila na wala pa sa So, amo isaptugin na mo busar la kay akon personal gani wala pa man mo. Kami ang February nga una-una nga naka-register pero at subong na wala pa man. Ang siyang rason nga hindi siya magsabay-sabay kay masiling silang dungan kami nagpa-register pero ang nangyara na. So, muna siguro ang isa ka rason da amo na sang bat by bat nga process nga hindi dungan nga sa na separate nga bat na kabilong ang imobla tapos na may ara nga mga na-encounter nga mga issues. Thank you rin mo Carla kining opportunity, no? Sa tanang nga nagapalamati sa Bumburadyo, gusto ko lang ipabalo sa inyo nga continuous pasubong ang aton nga registration sa gihapon sa aton nga national ID, no? Base ko may mga schedule kami sa inyo nga mga barangays kay kung kaysa may nagapabulig na kami sa aton mga local government unit, nagradto kami sa mga barangays, no? May kung sino pa da ang wala gid man nakaparegister sa aton nga step 2 kay step 1 step 2 na siya mo. Pero kung wala gid sila nakaagi step 1, ang kaya naka step 1 sa aton ato lang 2020 to bala. Yes, oo. Naging bisitahan ginaton sa ila balay. Yes. So sa subong niya kung mag-proceed sila sa aton nga center, direkta na sila step 1 step 2 na. Oo, para makompleto. At the same time, aton diri sa Bacolod sa mga mall na ton may ara pa makita na billion din ang mga kits for registration man. Ang mall na ton sumo pwede naman kasulod mga kabataan, dati makalagaw man sila, pwede man nila ma-register ang aton mga kabataan dira man. Yes, sir. Still lang gina-cater na to, nara lang sa 5 years old and above gyapon nga edad, no? Oo, amo man sa gyapon ang aton na to. Kung sino pang may mga kilala dira, wala pa nakaparegister, i-inform lang sila nga sige pa gyapon ang aton registration. Bombadan sa mo to, no, ang pahayagi kan kay Sir Luis Gonzales sa Bombadan, Chief Statistical Specialist sa ako ba way kasi may nakita nga problema sa sining ID system nga ini. Yes, no magluwas sige lamang siguro kung may nagapanago ka sa kasuguan. Nga hadlo kaya nga makita. Yes, oo. Amo ginaabang ba no? So kag way man sa human rights violations na diri kay kag nga secrecy abi way man kay do pa human ni sa iban kag normal man na mag-ID ka kay sa kumpanya gani ginapa-IDhan ka man. Gawad ka sang lisensya do ID mo naman agad man. Identification mo na mo bumukar lang. Yes, ang magigani abang madan no, ti ang mga personal mo man nga mga details mamadan ginabutang man no, madamo naman kita sa mga ID sa bamadan nga aton sige nga mga personal details naka ang ginakandukan na bising ban kay kuno ba si matracking ka kay tan-aw da kung diin ka matultulan ka kuno do hindi maguro. So bamadan ti amo na nasubong no kay atungod nga teknolohiya naton sa subong bamadan gataas bamadan no pati ganing mga lulutuan naton mayara na sang mga electric. So halos may na mga induction nag-level cooker up na subong daw na ganin nagabaga.
Yeah, amugid po ba. Dante naga-level up naman kita no ang technology naton gataas man. So amo man ni siguro bambadan ko nga ang aton sini nga mga ang national ID nga ni bambadan mayara sa aton sini nga mga fingerprints sa mayara pagit sa nga reading sa aton sini nga mata man bambadan. Okay. Babada na may nag-report gikan sa patrol ini si Bumbo Carlamita Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Kaya kung kaisa damo pag gina-require abing ID ko may mga transaksyon ka, pero kung ay pasalig man lang sa gobyerno ang ining national ID sufficiente nakatama para nga i-presentar. Isa lang kapag presentar ti why gid na nami gid no nga may ID ka. Kaysa ma-require ka siya magpresentar ka sang kung may mga i-process ka bala sa gobyerno, ngayon mga sensitibo nga mga dokumento o mga kunado ang mga certification, ba kadamo sa mga ID pang gina-require kung kaisa. Pero kung may ari naman ang national ID system, hindi daw ayos na siya, no? Isa lang, siya daw ka-conveniente. Yari ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby! At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, Marso 28, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Halos 6,000 residente sa Batangas lumikas dahil sa pag-alboruto ng Taal Volcano ayon po yan sa ulat ng PDRRMO. Ang Calabarzon Police naman nagpakalat ng anti-looting team para magbantay sa mga bahay na iniwan ng mga residente sa Batangas na lumikas dahil sa pag-alboruto ng Bulkang Taal. Ilang mga crucial projects ng pamahalaan pipiliting tapusin bago matapos ang termino ng administrasyon. Ayon po yan kay Pangulong Duterte. Ang Philippine National Police naman walang naitalang major incident sa unang 3 araw ng local campaign period bilang bahagi yan ng May 9 polls. Ang investigasyon naman sa lumalalang kaso ng smuggling sa mga agriculture products ipinagpatuloy ng Senado. Ilang mga opisyal ng Department of Agriculture at Bureau of Customs humarap sa naturang pagdinig. Sa ating international news, ang Ukraine handang pag-usapan ang pagpapatibay ng neutral status sa Russia bilang bahagi ng isang peace deal. Para naman sa ating sports balita, ang Phoenix Suns tuloy pa rin ang serye ng panalo sa NBA kahit number 1 seed na sila sa Western Conference. Abangan sa ating entertainment news, Will Smith sinapak ang stand-up comedian na si Chris Rock sa stage ng Oscars. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman, si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nananatiling nasa Alert Level 3 ang alert status ng Taal Volcano dahil sa nagpapatuloy pa rin na magmatic unrest dito ayon kay FIVOX Director Renato Solidum. Ibig sabihin lamang na bawal pa rin ang pagpunta sa Volcano Island at inirerekomenda rin nila ang evacuation ng mga nakatira sa mga ilang barangay ng bayan ng Agoncillo at Laurel sa Batangas. Mababatid na simula nga noong 2020 nang mag-alboruto ang Taal Volcano ay pinagbawal ang access sa Volcano Island na dating tirahan naman ng ilang libong katao. Sa ngayon, sinabi ni Solidum na ang sulfur dioxide emissions sa Taal Volcano ay umaabot na sa mahigit 1,000 tons per day. Patuloy pa rin aniyang babantayan naman ng ahensya ang aktibidad ng bulkan sa susunod na 2 linggo bago pa man magdesisyon kung sakali bang magkakaroon ng pagbabago sa alert status sa naturang bulkan. Gayunman, sa ngayon ay inaabisuhan niya ang mga residente na nakatira malapit sa Taal Volcano na magsuot ng N95 mask para maprotektahan ang kanilang sarili laban sa ashfall. Walang naitalang volcanic quakes naman sa Taal Volcano sa nakalipas na 24 hours ayon yan sa ulat ng FIVOX. Sa kanilang 8 a.m. bulletin, sinabi ng FIVOX na ang namatang aktibidad sa Taal Volcano ay ang upwelling o paglabas ng mainit na volcanic fluid sa lawa nito na nakapag-generate naman ng 1,000 meters na taas ng plumes.
Sinabi ng PHIVOLCS na noong Marso 27 aabot sa 1,140 toneladang sulfur dioxide ang inilabas ng Taal Volcano. Sa ngayon ay nananatili pa rin nakataas ang Alert Level 3 sa Taal Volcano na nangangahulugan na mayroon pa ring magmatic intrusion sa main crater na posibleng maging dahilan ng pagsabog. Samantala, update naman mga kabombo at ka-Star Nation sapagkat umakyat na sa 5,693 na mga residente o katumbas po yan sa mahigit 1,500 na pamilya ang inilikas sa mga bayan ng Agoncillo at Laurel sa Batangas kasunod nga po ng pag-alburuto ng Taal Volcano noong araw ng Sabado. Sinabi ng head ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na si Ginoong Lito Castro na nasa 1,541 ang kabuang bilang ng mga pamilya na kasalukuyang nananatili sa iba't ibang evacuation centers. Ang mga ito ay pawang mga residente na mga lugar na pasok sa 7-kilometer danger zone. Malapit po yan sa Taal Volcano. Bilang nariyan pa rin naman ang banta ng COVID-19 pandemic, sinabi ni Castro na mahigpit na ipinapatupad ang health protocols. Kaya naman sa mga evacuation center, nasa 2 pamilya lamang ang maaaring magsama sa isang silid. Samantala naman ang Calabarzon Police nagpakalat na ng anti-looting team para magbantay sa mga bahay na iniwan ng mga residente sa Batangas na lumikas dahil sa pag-alburuto ng Bulkang Taal. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Mahigpit na binabantayan ngayon ng mga tauhan ng Batangas sa PNP ang mga barangay na iniwan ng mga residente dahil sa pagputok ng Bulkang Taal. Ayon kay Batangas Police Provincial Director Colonel Glicerio Cancilao, nagsasagawa sila ng regular patrol sa 8 barangays na nagkaroon ng evacuation. Layunin nitong matiyak na hindi magkaroon ng nakawan sa mga naiwang mga bahay. Ito ay maliban pa sa seguridad na ipinapatupad sa mga evacuation centers. Sa record ng Batangas Police Provincial Office, nasa 1,228 pamilya o katumbas ng 4,143 na katao ang inilikas. Ito ay sa mga barangay ng Agoncillo, Laurel, Balete, Talisay at Cuenca. Ayon kay Cancilao, ang deployment ng kanilang anti-looting team na regular na magpapatrolya sa mga abandonadong bahay at ari-arian ng mga nagsilikas na individual ay para nga matiyak na walang magnanakaw. Katuwang ng mga pulis sa pagbabantay sa mga komunidad ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Annalise, so paano yung magiging sistema dito? 24/7 bang nag-iikot itong mga ikinalat na mga tauhan na mula sa Philippine National Police sa pagbabantay sa mga naiwang tirahan na ito ng mga residente, Bombo Annalise? Tama ka, Bombo Dave, 24/7 dahil nga para matiyak na walang makapasok na mga magnanakaw. Dahil nga layo nito para maiwasan o ma-preserve din yung mga bahay na iniwan ng ating mga kababayan na nagsilikas dahil nga sa patuloy na pagbuga nitong Bulkang Taal. So ayon kay Colonel Cancilao, may mga rotation silang isinasagawa. So may isang team na magpapatrolya ngayon and then the following hours na naman, kung ilang oras yon, may bago na namang duty. So katuwang nila ang mga tauhan din ng Philippine Coast Guard at ng AFP, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annalise Soberano. Sa iba pa mga balita, inihayag naman ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI na si Secretary Ramon Lopez na hindi kailangang ilagay sa Alert Level 0 ang status ng bansa habang binubuksan nga po ang ekonomiya ng Pilipinas. Sinabi ni Lopez na dahil ilang lugar na raw ang nasa ilalim ng Alert Level 1 ay bumabalik na rin sa 100% ang operasyon ng ilang mga establishmento. Maging ang tourism sector ay nagbukas na rin ng local at foreign tourists dito sa Pilipinas. Napag-usapan na rin daw nila kasama ang Interagency Task Force sa ngayon ang National Capital Region at nasa 47 mga lugar ay mananatili sa Alert Level 1 hanggang sa katapusan ng buwan ng Marso. Sa ilalim ng Alert Level 1 na nasa ngayon ay nasa pinakamababang level ay pinapayagan ang intrazonal at interzonal travel kahit ano pang edad at kahit mayroong mga comorbidities ang isang tao. Lahat naman ng mga establishmento, persons o mga aktibidad ay pinapayag
pinapayagan na ring makapag-operate, magtrabaho at makapagsagawa ng full on-site or venue or seating capacity basta't nasusunod lamang ang umiiral na minimum public health standards. Sa kabila nito, hindi pa rin naman inirerekomenda ng DTI Chief na wag nang magsuot ng face mask kahit patuloy pa rin ang pagbulusok ng mga naitatalang COVID-19 infections sa bansa sa mga nakalipas na araw. Samantala naman, ilang mga crucial projects ng pamahalaan pipiliting tapusin bago matapos ang termino ng administrasyon, ayon niya kay Pangulong Duterte. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dave, sa mga nagtatanong kung nasaan ngayon ang birthday boy, si Pangulong Rodrigo Duterte na ika nga ay nagdiriwang ng kanyang 77th birthday. Ngayong araw, ang advice sa atin ng Malacanang ay siya ay nasa Davao City at doon nga ay i-celebrate ang kanyang 77th birthday. At nakaugnay nga niyan, Bombo Dave, ito mismo kay Pangulong Duterte, siya ang nagsabi na porsigido ang pamahalaan at tapusin ang ilang malaking proyekto ng administrasyon bago matapos ang termino nito sa Hunyo. Sinabi ni Pangulong Duterte, kanilang sisikapin na maabot ang deadline ng mga proyektong nakalatag at maaaring maihabol na matapos bago pa dumating ang buwan ng Hunyo. Ayon kay Pangulong Duterte, natili masigasig ang pamahalaan para mapagtagumpayan ang mga hadlang na idinulot nga ng COVID-19 ay hindi naman aniya papayag ang pamahalaan na mapapigil sa pandemya para tapusin ang namamahalang o kaya ay mga naantalang mga proyekto ng pamahalaan. Inagpa na ang pagnanais nilang tapusin ang mga major projects ay bunsod na rin ang kanilang kagustuhang mapakinabangan ng taong bayan ang mga proyekto sa lalong madaling panahon. Nito lamang mga nakaraang mga araw ay personal na pinuntahan ng Pangulong Duterte ang malaking projects na natapos na at pinangunahan ang inigasyon ng araw na ito. So abangan natin yung mga magiging reports pa ni Pangulong Duterte kaugnay sa mga matapos mayabol pa na mga proyekto sa ilalim ng Build program. Bombo Dave, Bombo Jane. Yes, Bombo Raymond, balikan ko lamang si Pangulong Duterte sa kanyang kaarawan ngayong araw. Ibig sabihin ba nito, Bombo Raymond, expected din natin na pass muna siya sa kanyang weekly talk to the people mamayang gabi, Bombo Raymond? That's right, natumbok mo, Bombo Jane, Bombo Ever, dahil birthday leave o kaya birthday off ni Pangulong Duterte ngayong araw hanggang mamayang gabi at wala siya ngayong pagpupulong sa IATF at yung regular na Monday Talk to the People, Bombo Dave. So wala muna tayong aasahan mamayang gabi na pagharap sa publiko ni Pangulong Duterte. Pero Bombo Raymond, inaasahan ba natin na makakabalik na rin ng Maynila si Pangulong Duterte bukas kung maaari? Kaya Bombo Raymond? Well, posible, Bombo Dave, dahil ang Pangulo naman ay gumagamit ng minsan private plane para fly in, fly out. Ganun lang naman ang kumbaga diskarte dyan ni Pangulong Duterte. Malapit lang naman ang Davao City, 2 hours lang naman yan na biyahe by plane, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Live mula dito sa bahagi ng Makati City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mamaya, iginit nga po ng Department of Trade and Industry na hindi nga po kailangan ng Alert Level 0 habang nagbubukas pa yung ekonomiya ng Pilipinas. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, Big Summer Lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big Sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naging generally peaceful umano ang unang 3 araw ng kampanyahan dito sa bansa. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, wala umanong naitalang major untoward incident sa buong kapuluan sa pagsisimula ng kampanyahan para sa mga lokal na kandidato. Nilinaw naman ni Carlos na ang kanilang assessment ay base na rin sa report na isinumite ng mga regional police commanders sa pamamagitan ng PNP Command Center sa kanilang headquarters sa Camp Crame,
Quezon City. Umaasa naman ang PNP chief na tuloy-tuloy na ito sa mga susunod pang nalalabing araw bago ang halalan sa Mayo 7 o 2 araw bago ang 2022 national at local elections sa Mayo 9. Mayroon namang naghihintay na 18,000 local positions para sa mga tumatakbong kandidato. Ang 40-day prayer at tamang pagpili naman sa halalan sa darating na Mayo inilunsad ng CBCP. May pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Inunsad ngayong araw ng Caritas Philippines ang social arm ng Catholic Bishop Conference of the Philippines, ang I Vote God, isang 40 days of prayer and discernment o ang tamang pagpili at paghusga sa mga kandidato para sa May 9, 2022 election. Layon ng nasabing programa ay para maigabay ang mga botante. Ganon din ang mga botante sa tamang pagpili ng kanilang kandidato. Pinangunahan ni Monsignor Antonio Labiao Jr., ang Executive Secretary ng Caritas Philippines, kasama si Father Victor Carmelo Jola, ang chairman ng Dilaab Philippines, isang non-profit organization na nagsimula pa noong taong 2000 at layo nito ang pagtulong ng mahihirap na mga mamamayan. Sinabi ni Father Labiao na kanyang iikutin ang mga parishes sa bansa para hikayatin ang pagdarasal para sa tamang paraan ng pagpili ng mga botante ng kanilang iboboto. Sa ating pananampalataya sa Diyos, at ang Diyos talaga ang gitna ng ating buhay, dapat na masunurin tayo sa kanyang utos. At ang mga utos niya malinaw naman. Huwag kang magtakaw, huwag kang magsinungaling, huwag kang magpatay, ano pa ba? Igalang mo ang Diyos, no? Huwag mong pagsamantalahan yung iyong kapwa. So all these are very clear naman, no? Hindi naman inimbento yan ng tao. Yan ay binigay ng Diyos para sa ating lahat. Importante, mayroon naman silang istruktura, kaya maganda no? Istruktura na magsimula sa sa maliliit na grupo yan, small circles. Hindi lang sa sentro ng parokya o ng diocese. Maganda sa simbahan, no, sa mga parokya may mga BEC tawag noon. Basic Ecclesial Communities, no? Sa panig naman ni Father Jola na mula pa noong mga nagdaang eleksyon ay aktibo na ang kanilang grupo sa pakikipagtulungan sa bawat diocese para magkaroon ng malinis na halalan sa bansa. Hindi naman you don't just impose. Sabi ng Pope, sabi niya, priests are there not to replace the consciences of people, but to help form their consciences. Sabi ni Pope Francis yan. How do you do that? You ask questions, you broaden the moral aspects, and we have to realize that it's not only the poor na may challenge tayo sa discernment, any social level yan. Because each group has its own biases. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Investigasyon sa lumalalang kaso ng smuggling sa mga agriculture products ipinagpatuloy ngayong araw ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ilang mga opisyal pa ng Department of Agriculture pati na rin ng Bureau of Customs humarap sa naturang pagdinig. Kaugnay niyan may update si Bombo Dennis Hamito. Umusad na yung pagpapatuloy ng investigasyon kaugnay pa rin doon sa mga transaksyon, kaugnay doon sa pag-aangkat. Yan ay sa gitna ng kasalukuyang sitwasyon na palasak o marami naman yung mga produkto dito sa ating bansa ang sinasabi ng ilan sa mga farmers group. Pero kinakailangan pa rin daw ng gobyerno na mag-angkat. Ito naman ang kanilang ipinagtataka at dito sa pagpapatuloy ng pag-iimbestiga ay natalakay na rin Bombo Dave, Bombo Jane, yung modernization program sa Bureau of Customs. Matagal na kasi panukala na i-computerize yung sistema ng Bureau of Customs dahil nga nalulusutan ito ng ilang mga personahe na siyang nagsasamantala dito sa manumanong paraan ng pagpasok ng mga goods at yung checking ay manual na ginagawa ng ilan kaya naman nalulusutan ng ilang mga tiwali dyan sa Bureau of Customs. Maging yung maliliit na mga produkto na kalat na kalat naman dito sa Pilipinas, inaangkat pa rin. Kaya naman sinisingil ngayon ng mga senador ang tanggapan ng Department of Agriculture, pati na ang iba pang ahensya na responsable dito sa sunod-sunod na pag-aangkat. Katunayan, maging yung isda, gulay, prutas ay inaangkat na rin
bagay na may mga sariling produkto naman tayo. Kaya naman sa konsultasyon ay sinasabi na dapat maging prioridad yung mga produkto sa Pilipinas o yung mga produkto ng mga magsasaka, lalo na yung galing sa malalayong bahagi ng ating bansa na madala dito sa sentro o dito sa Metro Manila at dun sa mga pangunahing syudad upang ito ang unang kalakalin bago pa man yung mismong mga inaangkat doon sa ibang mga bansa, lalo na at naapektado yung kalidad pagka inangkat yan na Bombo Dave kung ito yung mga produktong agrikultura dahil maaaring nilagyan ito ng gamot o ano pa man para manatili at magtagal yung naturang mga produkto. Mamaya ay gigisahin pa yung ilang mga opisyal ng Bureau of Animal Industry o kaugnay doon sa naging paghihigpit, ngunit may mga nakakalusot pa rin na kaso. Lalo na itong issue ng bird flu, yan yung binabantayan ngayon, Bombo Dave, upang hindi tayo maapektuhan, lalo na yung industriya, lalo't katatapos lamang ng matinding epekto ng African swine fever para naman sa livestock, Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, tama din na parang on time, sakto din sa panahon ngayon, sa sitwasyon ngayon itong investigasyon na ito, bilang ito ay in aid of legislation ata in nature, dahil nga Bombo Dennis, no, malaking problema ng mga magsasaka natin sa mga nakalipas na taon, itong issue sa may smuggling. So ano bang inaasahan natin na mababago sa batas kung sakali, Bombo Dennis, pahinggil dito sa paghihigpit na ginagawa ngayon ng Senado at pag-usisa sa mga iba't ibang opisyal ng ating pamahalaan, Bombo Dennis? Unang-una, Bombo Dave, magiging computerized na yung sistema ng pagpasok ng mga goods para tiyak na tama yung dinideklara at na susuri ng husto at wala nang human intervention doon sa pagpasok ng mga produktong ito para hindi nalulusutan. Minsan, sinasabi ito'y produkto gamit sa agrikultura pero droga pala yung laman. So yun yung mga ganong sitwasyon na Bombo Dave. Maliban dito ay yung sistema mismo sa mga ahensya ng gobyerno, hindi yung kumo kinulang lang ng ilang daang kilo ng produkto, aangkat na agad. Dapat dumaan sa proper assessment. Baka naman yung produktong hindi available sa Luzon, baka meron sa Visayas o kaya naman sa Mindanao. Dito na muna kunin, bilhin para magamit yung mga produkto ng ating magsasaka. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:21 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga sandaling ito, kumustahin naman natin yung sitwasyon sa iba't ibang istasyon nga po ng MRT3 dahil ngayong araw ay inilunsad nga po yung libreng sakay kasabay na rin ng kaarawan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niya, nakatutok sa balita si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Jane, exact location natin ngayon. Nandito tayo sa MRT3 Magallanes Station. Northbound tayo, papunta ito sa North EDSA. At sa ngayon nga ay mangilan-ilan na yung mga sumasakay dito sa MRT3 dahil hindi naman rush hour. Kaninang umaga rush hour, Bombo Dave, sinasabi ditong ating mga kaibigan na nasa ground kanina na talagang marami yung pumila para i-avail itong libre pa rin na pasakay ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa MRT Line 3. Bale, isang buwan ito, Bombo Dave, Bombo Jane, magsisimula ngayong araw at tatapos sa katapusan ng buwan ng Abril. Pero may paglilinaw dito itong pamunuan ng MRT3 dahil maaring makapag-avail itong mga commuter nga ng libreng sakay sa MRT3 hanggang Abril at 30. Maliban na lamang dito sa mga araw na sa ilalim dito sa tinatawag na scheduled maintenance mula Abril 12 hanggang 17. So kapag sapit ng araw na yan, walang biyahe itong MRT dahil magkakaroon sila ng maintenance, yung pagsasaayos dito sa mga bagon ng train. Inaasahang nasa 400,000 na mga pasahero yung mabibigyan ng libreng sakay sa araw-araw yan at magtatagal yan ng isang buwan. At ito ngang pinangunahan kanina ni MRT3 Acting General Manager Michael Kapati itong launching
ng pagsisimula ng libreng sakay ngayong araw mula North Avenue Station hanggang Tafa, doon pa rin sa may Pasay na ito. So yung kinalalagyan natin dito sa Magallanes, na observe natin kanina, Bombo Jane, Bombo Dave, na yung mga pasahero dito kahit paano ay na-maintain pa rin naman yung physical distancing pagpasok dito sa MRT station. Pero pagdating doon sa loob ng bagon, hindi natin alam, Bombo Dave, dahil sumakay tayo noong isang araw sa LRT. Yung sitwasyon parang nung dati na siksikan na yung mukha to mukha na yung sinasabi nila kapag sobrang siksikan na, lalong-lalo na sa rush hour, Bombo Dave, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Makati, Bombo Gerald B. ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Kaugnay pa rin sa pag-alboruto ng Bulkang Taal, window hours ipinatutupad sa ilang mga lugar sa Batangas para pansamantalang makabalik sa kanilang bahay ang mga apektadong residente. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Legazpi. Kulang kalmado umano ang mga aktibidad ng Bulkang Taal sa mga nakalipas na oras sa bahagi ng Agoncillo, Batangas. Sa kabila nito, hindi ibinababa ng mga residente ang alerto sa mga posible pang aktibidad ng bulkan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Agoncillo, Mayor Daniel Reyes, pumalo na sa 653 families o 2,250 individuals ang inilikas mula sa Barangay Banyaga at Bilibinuang. Nasa coastal area ng Taal Lake at pasok sa 7-kilometer permanent danger zone ang dalawang barangay. Pansamantalang makikituloy ang mga ito sa halos 200 classrooms na binuksan dahil hindi makakabalik sa kanilang mga tahanan habang nasa alert level 3 o magmatic unrest ang Taal. Bilang pagsunod sa health protocols, magkakapamilya ang magkakasama sa bawat classroom. Habang nasa evacuation center, tiniyak naman ni Reyes ang tulong ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. May grupo ring namamahala sa pagpapakain at pag-aalaga ng mga hayop na naiwan ng mga lumikas. Meron naman pong wind hours na pinatutupad. Pwede po silang bumalik po doon from 8 a.m. to 2 p.m. Yun lang po mga kalalakihan or yung head of the family na siya pong in charge doon po sa pag-aalaga po ng hayop. Si Agoncillo Mayor Daniel Reyes para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rufalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Ang COMELEC naman iginiit ang kahalagahan ng final testing at sealing sa mga VCMs na gagamitin sa halalan. May pag-uulat naman ng Bombo Radio Vigan. Binigyang diin ng Commission on Elections na walang magaganap na halalan kung hindi maisasagawa ang final testing at sealing sa mga gagamiting vote counting machine sa halalan. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Commission on Elections spokesperson James Jimenez, bago isagawa ang halalan, kailangan umanong masigurado na ang mga gagamiting vote counting machine ay gumagana at walang aberya. Anya, gusto umanong ipakita ng COMELEC sa publiko na walang magiging problema sa mga BCM at iniimbitahan ng ahensya ang publiko upang saksihan ito gaya ng mga election watchdog, stakeholders at mga accredited citizens arm. Dagdag pa ni Jimenez na sisikapin ng COMELEC na i-live stream ang gagawing testing at sealing upang masaksihan ng lahat ng Pilipino. Ang tinig ni Commission on Elections spokesperson James Jimenez. Final testing and sealing sa iba't ibang lokasyon sa buong Pilipinas bago maghalalan. Ang purpose niyan, ipamakita natin na talagang gumagana yung makina at walang aberya. Gusto nating makita ng publiko yan, nangiibita tayo. No? Pero for practical purposes, ang talagang pupunta dyan, yung mga watchdogs, yung mga stakeholders natin, including accredited citizens arms. Ang gagawin ng COMELEC, sisikapin natin ma-live stream yung mga yan para mapanood ng publiko through our COMELEC Facebook page. Ang pinaka-importante dito is that hindi pwedeng maganap ang halalan pag walang final testing and sealing. Iyan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
Nakahanda ang Ukraine na talakayin ang pagpapatibay ng neutral status bilang bahagi ng isang peace deal sa Russia. Ngunit ang naturang kasunduan ay kailangang garantisado ng mga third parties at ilagay sa isang referendum ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi ni Zelensky na ang pagsalakay ng Russia ay naging sanhi ng pagkawasak ng mga Russian-speaking cities sa Ukraine na may pinsalang mas malala kaysa mga Russian wars sa Chechnya. Anya, kanyang magagarantiya ang seguridad at neutralidad maging ang non-nuclear status. Ito anya ang pinakamahalagang punto. Sinabi pa ni Zelensky na tumanggi ang Ukraine na talakay ng ilang iba pang kahilingan ng Russia tulad ng demilitarization ng bansa. Bombo Entertainment News. Mga kabombo at ka-Star Nation, maki-update naman tayo dito sa umano'y pagsapak ng aktor na si Will Smith sa isang stand-up comedian doon na si Chris Rock sa stage ng Oscars kung saan po siya nanalo bilang Best Actor. May balita si Bombo Nes Mercado. Bombo Dave, bago yan, katatapos nga lang nitong 94th Oscar Award sa Los Angeles kung saan iginawad ang top prize bilang Best Picture sa comedy drama film na Coda o Child of Deaf Adults. Ngunit bago pa man igawad ang top prize, naging pigil hininga ang seremonya kung saan umagaw sa atensyon ng audience ang eksena sa pagitan ng American actor na si Will Smith at comedian host na si Chris Rock. Award presenter kasi si Rock para sa documentary feature kung saan humirit ito na pwede raw pala si Jada Smith na gumanap sa war drama na G.I. Jane kung saan ang bida ay kalbo rin. Dito na biglang tumayo si Smith at sinapak si Rock sabay sigaw na tantanan ang kanyang misis. Matapos nito ay umusad pa rin naman ang programa kung saan tinanghal na Best Actor si Will Smith para sa sports drama film na King Richard. Gayunman, itinuturing na big winner ang American science fiction movie na Dune matapos humakot ng 6 mula sa 10 nominasyon nito. Ang iba pang early winner ay ang Encanto bilang Best Animated Feature Film. Tulad nga na naiulat na matapos ang 3 taon na walang host sa nasabing prestihiyosong award ceremony, bumandera ang trio comic actors ngayong taon. Yan ang Chika Update. Ito si Bombo Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At live nationwide, worldwide, mula po sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa-Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa-Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa-Radio Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Pag-istorya nato yung kanunog ang pinapaka mga reports. No? Ilabinagin ang sabahin sa siling ginapayag ko gina ang sabahin sa City Veterinary Office. Ano ang ginahimo karon sa pag-control sa siling pagsulod, posible nga pagsulod sa pila ka mga karnis nga manok. Subong nga may ara kita sa threat sa birds flu o kung ginatawag nga avian flu nga kabyanan. Sa nagligat to African swine fever ang naghatag man sa aton sang kakugmat. Isubong nga kwa naman, ang ining birds flu naman, no? Nga sa diin may ginpang confiscate nga madamong mga karne sa manok nagligad
ang aton nga Provincial Veterinary Office. So inatanan kag pinapagama-report sa aton nga pagabalikan pagaligid lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo hanay sa Udto. 9 minutos na bilin kay magadangat kita sa tag ng alauna. Mga kabiyanan, pag-istoryahan nato ng ining bird flu outbreaks tungod nga nagluntad ang outbreak sa pila ka mga kaprobinsyanan diri sa pungsod Pilipinas. Daw kag although nga may pila naman ka mga lugar nga na-resolve na ang ining issue, pero sa pila ka mga follow-up karon nga pag-monitor, may arasang mga outbreak nga nagluntad na detect sa pinakamang kaprobinsyanan sa Bataan, Camarines Sur, Laguna, Nueva Ecija kag Tarlac. Kag although sa aton wala man diri sa reported kaso sa bird flu, pero maayo nga nagapangaman kita. Ang probinsya sa Negros Occidental pa sa nagligad tudo ang pagbantay sa mga puerto kag mga dulunan naton nga posible pag-agyan sa sini mga karnisang manok, kag bisan pa gani ng mga itlog sa nagligad may ginpang confiscate ang Provincial Veterinary Office. I understand ang sunod sa Bacolod may mga programa man kaangay sini, although nga sa pinaka-latest nga information nga ato na baton wala pa ka pagwat sang
executive order si Mayor Bing Leonardia, pero doon natalana naman to siya magpagawa gani isang executive order. Pero sa piyakalinya, ari karon ang aton nga city veterinarian sa aton nga City Veterinary Office si Doktora May De La Torre, no, sa piyakalinya. Dok, mayong udto. Yes sir, mayong udto. Si Bombo Daniel ni Doc, no, sa piyak nga linya. Yes, Bombo Daniel. Doc, kumusta ang aton nga programa karon sa City Veterinary Office when it comes sa pagbantay naton abi pagmonitor sa sining bird flu outbreak? Yes sir, ongoing ang aton nga monitoring sa tanan nga mga markets, supermarkets, ang tanan nga baligyaan, pati ang cold storage. Continuous ang monitoring sang aton nga task force Butagoy. Okay. Pero sa subong way kita sang siring abi nga task force or team nga nagabantay sa mga entrance point or exit point sang sulod sa Bacolod, kangay abi sang pantalan, mga puerto, abi kag ang airport isa pa naman na mo. Ayan naman ka province, pero may ari kita abi seaport nga pwede man pagasudlan sang kag diri magadungka ang pila ka mga poultry products nga ginabasi bala masudlan kita sa mga poultry products nga apektado sa nga bird flu, Doc? Yes sir. Actually sir, ang bread ko dapat Bacolod City gidman ang mandira or ga-inspect dira. Pero it is sad to note nga kulang pa kami sa tawo. So ara man ang province kumbaga ano na lang kami sa ilaga gasalig or ga-coordinate man kami sa ilaga when needed. Tungod nga sila ang may tawo subong. Pero I just do not know kung magawa ang executive order, kung may manpower complement nga ipagawa upod sang executive order ni Mayor. Okay, pero daw pagkaintindi ko daw mapagwa man gani si Mayor Bing sang iya nga executive order? Yes sir, ang hambal ni City Ad ni Attorney Kwansing sa akon, ang executive order is expected today or tomorrow. Pero sa inyong monitoring medyo wala man sang dapat kita kabalakan nga basi makasulod ang ining bird flu case or ining bird flu sa siyudad sa Bacolod? So far sir, wala pa man ta reported within Region 6 kag diri sa Bacolod. Pero galing kiti dapat maghalong lang kita, no? Yes, Bali sir. ang ano ang epekto sini Doc halimbawa karon kung hindi tabi mapaktan nga may nakasulod abi nga mga dressed chicken tapos infected gali ini siya sa bird flu. Ano ang mangin implications ni sa aton abi kayong lawas? Sir, ang avian flu is considered as a zoonotic disease. Buting ganon, pwede makatransfer sa tao. So, ang epekto sini, posible may ara kita sang flu diri sa mga tao kag sa aton economic side. Kay tungod nga basi makulang ta sa aton nga mga manok, sang itlog, mga amuna. So, kinahanglan i-consider nato ang amuna nga impact in case mayara kita. I see, okay. So bali daw kabudlay man kay kung hindi man kita mapasudlan sang mga poultry products, basi makaangkon kita sang shortage. Kay kung magkaangkon sang shortage, basi magmahal naman ang epekto sini sa market. Yes, sir. Pero diri sa siyudad sa Bacolod, why kita sang sufficiente nga supply nga halimbawa karon sa aton nga mga poultry products kag mga dressed chicken. Di ba daw may mga ari man gani diri sa aton nga syudad daw may ari man gani dako nga producer daw ning taalan daw may ara man gani sa may barangay Mansilingan. Hindi pa ni sa sufficiente, Doc? Sir, as of this time sa monitoring sang Sectoral Concerns Office sang Bacolod, sufficiente pa ang aton nga supply sa manok kag sa eggs. Bisan pa abi nga may banning abi sa pagpasulod sa mga poultry products, daw Yes, okay sir. pa man. Yes, sir. So far, okay pa man ang monitoring ta.
Aha. Magluwas ni Doc, ano pa ang pila naton ka mga programa? Halimbawa ang mga Task Force Butagoy, ano ang mga latest nga mga nagkaladakpan sa mga Task Force Butagoy? Sige pagyapon nga pag-ihaw sa mga kasapatan sa backyard lang? May ara pa gid man sir, pero makita nato naghaganhagan na gid man tungod nga wala man taga-untat ang aton nga task force kag ang aton nga opisina, wala man gauntat sa monitoring kag paglibot sa mga merkado o kag sa mga talipapa para i-implement ang aton City Ordinance 459, which is ang task force creation sang task force Butagoy kag implementation sina. Aha. Okay, pero diriya sa aton syudad sa Bacolod daw hindi man ay syado ka lala ang case ng mga kuano, ng mga double dead nga mga karne. Hindi ka ngay sa Manila. Yes sir. So far may ara pa man ta, pero ginagmay na lang kag laka-laka na. Mhm. Yes sir. Oh, mga ano ayan ang reasons ng mga double dead na ano, mga nagabalatian nga mga sapat nga ginapang ihaw nila sa tag-iya? Sir, so far wala kami monitoring sang double dead. Ang ginamin ko nga ma-confiscate namon is ang mga hot meat nga which is wala ginihaw sa aton nga slaughterhouse. Yes sir. Pero so pero far dawaya wala. sang case ng double dead diriya sa ato, no? Wala pa sir reported ang Butagoy sa akon. Aha. Sige, Doc, salamat gid sa imong oras basi maka-interview ko liwat sa imo. Yes, Kung sir. makapapanawag na sang executive order si Yes, sir. Mayor Bing. Yes sir. Okay, salamat gid Doc kag Yes, sir. mayong udto sa liwat. Mayong udto sa tanan. Thank you. Si Doktora May De La Torre, ang aton nga city veterinarian, tiga monitoring man sila pero wala pa bisang executive order ngin pagwa si Mayor Bing sa augmentation sa nga pwersa sa aton nga provincial veterinary office. Siya dok aktibo abi ang aton nga provincial vet when it comes sa mga kaangay sining issue, mga African swine fever, may arasang bird flu subong. Masyado aktibo mga kabyanan ang probinsya sa Negros Occidental nga tudo tayo ng bantay sa mga seaports kag airport para nga hindi mapasiguro nga hindi makasulod ang mga karne nga posible basi may infected na sang sini nga mga virus nga nagapanghalit karon sa pila ka mga probinsyanan dito ya sa Luzon area. Di sa nagligad pa yang simana ang gina-report ni Bombo Dennis Rubica, interview sa kay Dr. Disina ang mga accomplishment nila, mga pila to kalibo nga mga itlog to nagkala confiscate, ang mga manok, ang mga dressed chicken nga ginpang confiscate mga kabyanan kag sa pagpangini kasugini sa Provincial Veterinary Office. Di only to know nga sa subong sa interview naton sa kay Dr. De La Torre, daw kulang gali sa nga manpower ang aton nga City Veterinary Office. No? Di panawagan naton sa kay Mayor Bing Leonardia kaysa konsiho da nga basi makuha ninyo maduso ninyo dira nga madugangan man naton tawo ang City Veterinary Office para nga may sufficiente man nga manpower sa tiyon nga may mga operation nga kaangay sinisubong nga may mag-create kita sang task force. Paano kita magka-create sang task force kung kulang-kulang kita sang tao? Kagaway kita magka-augment sa Provincial Veterinary Office. Kay balo ko nga daw hindi mayo ang term, not necessarily nga nag-aaway, kundi daw medyo daw hindi in good relation ang duha ka mga opisyal ang probinsya sa Negros Occidental, aton gobernador kag ang aton nga city mayor. No kay balo naman kamo political season subong kag lantaran man nga ginasuportahan ni Governor Bong Lacson ang partido o kung ang nagapadalagan pagka-mayor nga kontra sa kay Mayor Bing Leonardia. Di basi posible daw kahisitan siguro ang aton nga city mayor sa pagpapanaog sang executive order para mag-augment sang pwersa sang Provincial Veterinary Office bala. Ipaiway tananay ang politika, no? Kay iniya para niya sa benepisyo, para niya sa ginatawag nga common good sa populasyon, sa pumuluyo, sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental, kag sumuman sa siyudad sa Bacolod. So bali, kalimtan tanay ang politika,
No? May ara sang bird flu, may mga kaprobinsyanan nga may yara karon sang outbreak. Layo niya sa aton kay dito ni mga kabyanan sa Luzon area ang mga infected karon kay may outbreak sang highly pathogenic avian influenza dito ni sa kaprobinsyanan sang Bataan, Camarines Sur, Laguna, Nueva Ecija kag Tarlac. Da amo ni nga mga kaprobinsyanan. Hindi na malikawan nga base ba may mga ipadala diri nga mga karni sang manok. Kaga dito gali lang naghalin sa sini nga mga kaprobinsyanan nga mayara sang outbreak sang bird flu. So kung makaabot diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, di makatuga ini sang makatuga ini mga kabyanan sang kahalitan, posible nga kahalitan sa aton nga panglawason sa aton ikayong lawas. Ti ini nga concern, hindi niya siling abi nga concern na niya sang amuni nga grupo, sa amuni nga partido, or concern na niya sa amuni nga partido. No, concern ini naton tanan, kag concern naton ini tanan, para iya sa kayuhan sa mga pumuluyo, concern ini sa aton gobernador, concern ini sa aton nga city mayor, dili sa syudad sa Bacolod, nga concern sa aton nga city mayor, because ari dili namtang banwa ang seaport. Dili namtang ang seaport, dili nagadungka ang mga barko nagahalin sa Manila. Dili sa Bridco Port nga ginapanag-iyahan nga namtang mga kabyanan dili sa syudad sa Bacolod. So therefore, kung may obligasyon ang probinsya, si Governor Yunyo Bong Lacson nga sa diin himo niya na kag sa nagligad pa yang mga sinimana nagsako na yang harang sa provincial vet sa mga inabot rin nga mga karne, di dapat buligan man sa syudad. May ara man kita sang aton nga participation, no? May ara man kita sang aton nga contribution, ipaiwaytan na lang ang mga politika daanay. Abirman kun si Bong Lacson nagasuporta da kay Albi Benitez, iyan na iya kinamatarong kaya man na diretso magsuporta da. Sadra man lang siya nagasuporta. Way man na nagakulugan nga kung anong suporta niya dira. Tanan nga tao masunod na gid sa kung ano ang iyang ginambal da. Kay ang tanan nga tao may araman niya sang kailwayan sa pagpili kung sinong pilion niya. Ang importante subong nga ipakita ta sa mga katawhan nga ang aton sinseridad sa pagserbisyo. Ini isa ni kasay sa pagserbisyo. Buligan taman ang aton nga provincial veterinary. Mapapanaog man ta mayor sang executive order nga para nga maka-augment man to, magatukod man kita sa aton yang task force, kag mapadala man kita to sa aton nga task force, upod sa task force man sang, ang task force butagoy tabla, manduan taman nga magbulig man dito sa aton nga provincial veterinary, sa grupo ni Dr. Disina, kay tinukuluya man niya sa syudad sa Bacolod yang ang provincial vet daw dito niya daw sila to dupato sa Bridco nga dapat ang may obligasyon sini nga dako man ang syudad sa Bacolod kay ato niya puerto ni. Kagi hindi man tayo makasiling nga pabayida itugyan talang niya sa provincial vet kay total ang mga karni ni kalabanin ni magbakal sini base sa mga kabanuhanan man ni magatulupa hindi man syudad sa Bacolod kay ti hambal ganigina ni Doktora De La Torre daw supusinti man yang supply naton diri syudad sa Bacolod pero hindi kita magsalig no kay concern niya naton tanan kag dapat yang tagaan naton ini sang gilayon nga aktuhan naton ini sa gilayon kay kabudlay na nga magpalak kita kun ara na. Pareho bala sa COVID-19, igo kita nagpalak, nakasulod na kay sang unang wala pa kasulod sa Pilipinas, daw okay ba lang daw, kumpiyansa man kita, sang uli nga nakasulod, wala matrace up dayon, kundi nagalapta, kundi isa man kita sa nagsuffer sa ginatawag nga pandemic. Damo man ni karon sa bird flu, hingagawon tani, samtang wala iya sa may nagsulod, nga virus, nga kangay sini kag naghalit sa mga kasapatan o naghalit sa mga manok naton.
nga sa una siguro daw mo ginatawag nga aratay, no? Ginaaratay mga manok nga kalamatay. Namo na dito sa mga probinsya nga gina-mention naton, nagakalamatay, nagakalatumba lang, nagakalahulog lang yung manok mo. Tungod sa sining bird flu, no? Ginapang aratay. Di ulaton tapaya nga kita man diring aratayon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang ato malang ang ato malang ipakita taman sa probinsya nga may ara man kita sang puwersa, hindi nga daw isaligtan lang sa probinsya tanan. Di man kagiyo si Doktora De La Torre, daw kay wala pa man kuno sa executive order. Dalang alang pangunahan ako ni Doktora De La Torre ang pagmatumato dra samtang wala yasang executive order gikan sa aton nga city mayor. No, sige. 9 minutos manwa ang nakaligad sa tag ng alauna. Dili sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time kuha naman naton ang report manwa ni Bumbo Dennis Robica. Interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. May kantanan ini sa vaccination. Sige yapon ang kampanya sa probinsya. Kag si Gov Lacson, kita nyo naman to, batian nyo naman to tingog niya nga panawagan sa sigyapon mo sa pagbakuna, no? Pagpabakuna sa mga katawhan sa probinsya sa Negros Occidental. Ti maintindihan taman siguro kung nga ang response ikumparar ang syudad sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya, do medyo hinay ang probinsya. Kaya kadamo sa mga kabanuanan nga sa remote na, nga daw, why naman na sa bungog nila ng mga COVID-19, kaya sila tuya sa mga kaumahan pag nagliligad tong sang grabe piyang ibwal sang COVID-19, nagabatsyag man sila sa trangkaso. Galing kaya sila sa mga kabanuanan, medyo layo sa sibilisasyon, ang ilan man ito ginahimo kung maglain matsyag nila nga do ang simptomas daw, yagid ka COVID, magkuhan man ito, lahob man ito yasang dahon kalibhon ka magpugaon kag ibubo sila alimpuluhan. Nagyakayo man. Kung hindi gani, kung ginaubo, dayo man lang kuha man sang dahon sang oregano. Mayroon pa ginang isa ganina, no, pag ginang lagundi. O kagamo man ang ginapuga kag ginainom. O may mga arap pa na kung ang mga dahon-dahon sa kumanya, mga artemisa, kag iban pa. No, kadamo to ya sa mga herbal nga available lang sa palibot nga pwede nila ibulong sila ginabatsyag. Tiway na nagpa-swab test. Siguro kung nagpa-swab test, mas positive man eh. Nagkalaayo naman lang to. Diyan mo na nga damo mga kabanuanan, ilabi sa mga remote area, nga daw bali wala na sila ang bakuna. Although nga ginakampanya ginaton diri, nga magpabakuna gid kay libre naman lang ginaya nga ginatay sa gobyerno. Kanugo na ya karon nga kadako kadaan sang gingastos sa gobyerno, kun hindi man lang kita magpabakuna, basi butang na niya sa basura ang ginabakal nga mga bakuna bla. No? Kay way man sang malain nga epekto sa lawas ta niya. Protection man gapon sa COVID-19. Sa sininga size ang virus. Ang aton nga probinsya sa Negros Occidental may target nga 80% nga bakunahan. Sa 80% nga bakunahan, mga 60% ang natigayon. May 20% abi nga wala matigayon, mga kabyanan nga mabakunahan, kag tigamay naman ang 20%, no? Kay 60% lang mo ang nabakunahan. Yari ang report sa Piakalinya, Bumbo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel sa Piaksling panahon karon sa kampanya, no, kay kitabo naghambal, no, base wala ang aton vaccination program, no, mapiktuhan na bibubutan kay tip balat naman na mga re-electionist local officials naton iba sa blok sako na magtutok na sa kampanya, na bombo dahil ka malipatan ng vaccination. But so far dili sa Negros Occidental sa pinakaulihin naton nga pagpag-out kinaya sing utos sa kay Governor Eugenio Bong Lacson gain pag si Bumuday Daniel nga base man nga data karon no 60% na no, sa 80% nga target sa nga populasyon sa Negros Occidental fully vaccinated na budan, ha?
may 5% nga ara pa sa one dose, ulat pa sila nga second dose, kag the rest 15% ang wala pa gyud bumudan nga malabutan sang vaksine. Bakit inabalanta sang ligad, hindi ba 70% ang gintala na sang DOH nga target sa populasyon sa kabang lugar, pati lately lang dito sa kaini kay ginbase naman nila bumudan nga sa pinaka-latest nga 2022 nga data of population, tigin increase ini sa 80%. No? Tigaling kita magamay-gamay naman ako sa probinsya. 60% nga fully vaccinated plus 5% nga first dose pa lang. 65%, so mga 15% na lang no, ang nabili niyang populasyon sa probinsya nga wala pa mabakunahan. Pero pumudan sa A2 category, kundi sa category sa ito, sila mga senior citizens pumudan, no? Manubo pagid sa gyapon, no? Ang aton nga probinsya, nubo pagid ang aton sila nga populasyon sa senior citizen naton nga wala pa mabakunahan. Patagan pumudan kalabot kid sa 50% po. Sa aton nga actually ang target population sa senior citizen sa Occidental is mga 269,602 bumudan. No? So far, ang fully vaccinated pa lang, Daniel, mga 46.88% or 126,385. No, sa senior citizen population sa Negros ang fully vaccinated, no? Ang harap lang sa first dose sa mga senior citizen natin is 49.48%, no? Or 133,400 senior citizens pa lang buong. Damo ni sila kablas liga ng balta nga wala pa tawa ka downgrade sa alert level 1, bangod nga way pa kalabot sa 50% sa target naton nga mga senior citizen des Negros ang wala pa mabakunahan. Nga isa sa mga rason kung nga ang DOH na di hatag approval nga mag-downgrade kita iya sa alert level number 1, Bombo Daniel. Pero so far, siling naton kung tanawon tang data bumudan sa Caberlaxon, hindi naman siguro kuwang kita. Hindi naman tamang gid ka ko. Hindi naman alarming despite siling kampanyahan na itakron sa lokal, hindi man ipagpabayaan ko na sa mga LGUs, no? Nga slow down, no? Ang aton siniya ongoing vaccination kahit dali sa probinsya, bastante man tayo po sa COVID vaccine mo. Damo pag-test stocks, no? May nag-abot pa from time to time para yan sa aton siniya wala pang bakunahan ng populasyon sa probinsya sa Negros Occidental. Dennis, yes. Kung sa bagay, sa ako niya pagtanaw daw ay naging manihan, daw nalipong na, napatay ng COVID-19. Daw ano anong igwanta sang COVID-19 niya sa kadamon sa tao nga daw nagbaliwala na daw ay naging sapak bilang COVID-19 tanaw bilang kadamuon sa mga nagatambong sa mga grand rally subong. Gane bumuday sa mga kita sigin umot ni kung baan man siguro COVID-19 mo kasi gahambal man ang COVID kung makahambal siya ya hindi na ta lagyo ta budlaning mga pumuluyo sa Pilipinas batinggilan. Sakto na nakanyati bisan sa national nga level ti makitaan ta naman kung magkampanya ang mga national candidate digid mapunggal mo budan ng dagsa. Tap tuloy bumudan sa pinaka-latest nga dito sa PH kapon March 27 kapon nga bumudan exactly 2 years. Declare kita sa pandemic kay Dudubata March 27, 2020 nagdeklara kita sa pandemic sa Pilipinas. Diba? Kahapon March 27, 2022 exactly 2 years ago bumudan. No? Kahapon ganyo sa Negros, no? March 27 ang active cases na Negros Occidental 50 na lang bumudan. 50 na lang as of kahapon. So gamay na lang ni. Kung makakuan ka mo daw duga ka traumatize ka man sa sanggin ECQ kita di sa una. Pagluwas na lang ya sa mga tao, halimbawa sa aton abi, pwede lang kita makagawa kay essential si tayo mo. Pwede kita kagawa, tido okay lang sa aton, pero sa mga tao blang na-ECQ gid kag na priso gid sila tag sa kapuluyan do kabatya gid trauma mo. Pwede mo ito nag-ECQ ni Gross nga ang makagawa lang ang mga essential workers. May ara ka pa ID bilang pass mo sa
pasis mo, no? Gagmay Tuway ka, damo ka pa sang checkpoint nga pag-agyan mo, sus. Oo. Do, ano man lang niya, marsyaluman. Sipon mo ang dalan, yung linong niya mo, no? Oh. Exactly 2 years ago sa nalikapon nga daw, no? Proti, si Bungsog, 50 na lang ang aton nga Casos Negros. Kung i-divide mo na sa 31 ka mga LGUs, gani bumudan isa duwa guro da bagani LGUs mo zero na, no? Buta gamay na gyud lang proti despite sini continuous gap po niya ato sining vaccination program diri sa Negros, sa aton nga mga seniors, sa aton nga mga minors, ang 5 to 11, ang mga teenagers na ton, Bombo Daniel, na continuous gapon pwede sila kadto sa ilang mga sa mga 5 to 11 pwede sila kadto sa ospital, sa mga adult natin pwede sila gapon nakapakiangot sa ila sila nga barangay BSW sa City Municipal Health Office, pwede gid sila makakadto gapon anytime, no? Pwede sila gapon niya nga makapabakuna, Bombo Daniel, no? Pamatian ta no ang kabahin no sa payag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Especially now, no, since the local campaign na nag-start, if it was slow before, it will even be slower now, no. Right now, the latest is, I think, of the 80% target, which is 2 million already, 60% have already been fully vaxxed, and there's 5% waiting to be fully vaxxed, meaning on second dose, no. So we're close to 65% already of the 80% target. I think we'll still stay at alert level 2 because of the vaccination, which is actually good, no, because it allows us 70% occupancy. Pumudan mo tong kabahin na sa pagpag ni Governor Lacson sa still, no, hoping siya kag mas pabor mo siya nagmudan nga panatanay lilin taga po siya sa alert level number 2, bumudan na kay so far di pagitagaro ka downgrade ang bangod sining manugbudubo pagid wa ta kalabot 50% sang vaccination na sa bayan sa nga A2 category ko mga senior citizens there is a Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong sinyo sa oras 21 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Sa aton nga pagbalik banwa, kung ano man naton ang dugang pang mga reports. Gikan sa aton nga mga field reporters, kung ano naton nga karon dugay ang report ni Bumbuan. May kaintanan sining ayuda nga na panagtag na, ayuda para sa mga sektor nga apektado sa pagsaka sa nga presyo sang langis. Bati mayo kay nabato na nila, may lang di kun sa subong yang mga panahon da sigayaw. Balikan natin pagkaligay lamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig na ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa 26 minutos na kiligad sa tagnang launa. This time ko na ito report sa piyakalinya ni Bumbuan Sindol Sorilia. Daw mayo nga balita para sa mga sektor nga napiktuhan sa pagsaka sa presyo sang gatong. Actually, tanan-tanan man na piktuhan, no? Galing hindi tanan-tanan makaangkon sang ayuda. No? Makaangkon sang ayuda atong mga may kabus ang ilang kinanglanon. No? Medyo kabus-kabus ang ilang palangabuyan. Okay? Kag diri nagasaligid sa ang ilang palangabuyan sa gasolina, kangay sa mga drivers. Sa piyakalinya ko na itong report, Bumbuan Sindol Sorilia. Please come in. Bumbudan, antes pa man nagsugod ang banning period no para sa local bala Bumbudan kay kung may mga projects ka, may mga releasing sang pundo, hindi na pwede kung magsulod na ang local campaign. Amo man ang ginatawag nga banning period pero nakahingagaw release ining 21 million pesos nga assistance para sa mga affected nga sektor. Actually, sa COVID-19 pa ni Bumbudan, pero nadala na malang ni ang assistance para iya sa mga drivers nga sang damlag lang gin-announce ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Subutan balon, mga more or less 10,500 ini ka mga apektado nga sektor
keep na ibombodan ang mga more or less man so kay Ma'am Pasita Tero sa ato niya na interview sa ato niya DSSD head ang mga 1,500 man nga mga drivers no diri sa may syudad sa Bacolod nga ini sila gin-identify sang mga asosasyon kung sa diin sila nabilong. Botang balon bombodan hindi tanan nga mga drivers diri sa may syudad sa Bacolod ang nakabaton iya sang assistance kay hindi man na malipod sa aton may nagakumod man gani iban nga mga drivers di ginatag man gid na iya sang syudad sa Bacolod sang DSSD nga hindi man gid tanan nga mga drivers. Kumbaga bombodan kung sino lang to una nakaproseso kag napasa ang ilang nga pangalan sa ilang nga mga asosasyon amo na siya nakabaton sang 2,000 pesos nga ayuda. Ini siya bombodan separado ni siya sa assistance man nga ginahatag sa national government, let's say sa mga drivers nga medyo dako-dako na iya 6,500 ini nga pundo iya lang gini sa syudad sa Bacolod because may ari ini sang ordinansa sang tinidikdan nato nga interview sa kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga nagpapasa siya sang ordinansa para sa mga apektado nga sektor atong nadulaan sang trabaho sa tion bombodan sang pandemya no way back no 2 years ago ining mga sektor iya sang transportasyon sektor iya bombodan sa mga beauticians bala no mga nagamanicure or kung sino dira bombodan nga mga apektado nga sektor nga nadulaan gidya sang trabaho sang pandemic mga waitress mga mo sinabala bombodan di ba damo nagsirado man nga mga kalanan mga musikero dalaman mga yes tsakto na mga musikero kaangay mo binga mga musikero bombodan pero may iba niya abi bombodan nga pare sa imo hobby mo na yang music no pero may ara iban nga trabaho gid na nila bombodan. Oo, amo ginang ila nga pala nga buhian. That is why apektado sila. Nga inablang, kung hindi sila katukar, bombodan, why man sila kalanon. Yes. Do amo gina siya, do dependent sila dira no sa pagkamusikero nila, sa ida nagagitara na sila, nagakanta na sila bombodan or ano pa, naga-flute na sila, no? So amuning mga musicians. So mga 10,500 ni sila, no? So meaning may 21 milyones pesos nga ginpain nga budget ang syudad sa Bacolod. So sang Friday, antes ang Friday bombodan, kaya di ba sang Friday ang pagsugod sang local campaign period. Antes ang Friday, gin-release na siya, no? Na-release na siya, nasugura na sang 2 weeks ago. And sunod dira kay Ma'am Pasita Tero, may ara man gid siya bala bombodan nga wala diri sa Bacolod nga nagproseso, so meaning na pending sila after May 9 na nila maproseso liwat. No? So may ara gid jutay nga mga wala pa nakabaton sang tag 2,000 tungod nga ang iban sa ila nakaproseso tuod pero wala nakapakita. Kay ti syempre kinanglan mo may valid ID ka, kinanglan mo ikaw gid ang makaproseso, no? So amo na siya bombodan ang ining assistance man hati 2,000 pesos no nga makapiyan-piyan na sa ila, no? Ining sa mga 10,500 ni more or less ka mga apektado nga sektor. Again, keep ang transport, gin-highlight ng transport bombodan because they affected gid until now gid iti iba niya nga mga beautician gani nakabalik na sa salon bombodan kay nag-alert level 1 kita. Pero ang mga drivers si bombodan do padayon ni nagagunto kay by tomorrow masaka naman liwat ang presyo sang gatong. Ginpatilaw lang niya sang isa ka rollback, no? Isa ka rollback pero ang oil price hike kaya pila na ni kasimana bombodan. So amo na pamatian bala naton ang kabahin lang ni no sang ato niya nga interview sa kay DSSD head Ma'am Pasita Tero bombodan. Katugid pag deadline man before banning period 24 no. 25 ang banning ta mo. So pila ka bilog ma'am ang recipient sina ma'am? Wala pa subong pa nagagather pa kami kay ang target namon mga 10,500. Pero lantawon ko lang kay doon nag-exceed kami gamay. Okay. So supposedly dapat ang matagdagan tanan mga 10,500. Oo. How much ganin ang budget ng city, ma'am? Ang gin-budget namon ni times 2,000 kina Bali mga 21 million. Okay. Gin-budget namon. Tapos ma'am, sa mga sektor, ano ni ganing ginpanghatagan nga mga sectors, ma'am? Siya mo ni transport. Dason may mga damo, mga sang-una nga hindi na employed nga mga barbero, manikurista. Oo. Mga sectoral group. Okay. Mga labandera, mga damo lang. Oo.
Mga ano ma'am, mga pilaihan ang sa mga drivers na hatagan. Mga drivers, siguro mga sobra 1,000, mga 1,500 siguro dira sila. Okay. Ano ni ganing gin-present nila ma'am, mga requirements? Sa driver iya gin-identify na sila sa ila asosasyon. Okay. But not all of them were given. Siyempre, gamay la kwartata mo. Oo. So, ang ilang nga mga presidente, amo nang nag-determine kung sino nga mga tao ang amon interviewon. Ginlive na lang na namon sa ila. Kahit hindi man gid kami kakilala na sa ila nga grupo. Para mga miyembro nila. So they were the ones who identified. And based man na sa ila, guro may basi may mga criteria man ang mga presidente kag ila officers isa paghatag sa mga ngalan. Kay limitado lang. Oo. So, sang 24 mismo natapos na gid ma'am tanan. Okay. So, damo ang wala nakakuha, but hindi kita kahatag sa ila tungod na banning period na to sang 25. So, I think after banning period, they can still claim their assistance, no? Pero yeah, after banning pa. Pero na-release gid ni tanan ang more or less 21 million or sa 10,500, ma'am. Tungod na may mga unclaimed, siyang nabilin na mo ng mga unclaimed Oo. Kaya damo ang wala na kay ngagaw nga. May iban ka ba nga nagkadto sa kundiin nga lugar, so wala na kay ngagaw puli. Okay. May iban nga mga wala diri at the moment during the payout. So, claim sila nga nakuha, pero wala namang ginhatag sa ila sa 25. Oo. O mag-claim sila, anong ginapangita niya sa ila, ma'am? ID lang man kay naka-comply na sila sa requirements. Before na sila nalista sa payroll, they have already submitted sang mga requirements namon. Like ilang mga certification, mga ID, mga certification command that they were affected during the time of pandemic. Amo man lang gid ang supporting documents. Ma'am, i-clarify ko. Naglapaw siya sa 10,500 ang ginatagan. Oo, ang target naman is 10,500 pero we will sa amon nga paglantaw to naka 21 million kami. So meaning nakasubra kami 11 na andanay ko dali lang. Kay kung mag 21 million kundi mga 10,000 no beneficiaries. Oo. Ti daw nakasurusubra kami gamay sa 10,000. Surusubra. Bubudan, nabatian nato no ang kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Ma'am Pasita Tero. So ara na sa ila no na bato na sining mga benepisyaryo sang apektado nga sektor. Nakip na sang budget ba? Oo, kung tanawon mo 2,000 lang pero tuod kung i-multiply mo sa 2,000 bombodan sa 10,500 ti 21 million no. So amo na man ang nagpagwa or na-release nga pondo sa siyudad sa Bacolod antes sa manaabtan iya sang banning period bombo dan. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. 36 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Ang sinro nagapayag nga padayon gyapon ang ilang uplan baklas. No kag kuan natundog gid report ni Bumbo Franz Ando Burgos sa sining uplan baklas, no baklas anay sa mga propaganda material sa mga nagapadalagan. Grabe subong ang politika, no? Nagaamat-amat ti init nga nagainit. Ang sadtuanay daw masyado kakalma nga kandidato. Daw subong daw nagakuha naman. Daw naga-intra naman, nagabuhi naman sa mga tinaga nga daw ang iban nga nagasiling nga daw ay man naton nga expectar nga maghambal sa nga kaangay sinang isa ka kandidato nga daw nakahambalaw. Bad influence kining na updan niya mo.
Hindi gid kamo magpadala-dala sa sutsot sa palibot, no? Kay basi amo nang ikarimalaso. Kaga hindi kita magsagad diya ka pinangutos, explicar lang ta sang insakto kay kun amo nang silingko ang magpangutos pierde. Waay man na iya sa mga nagasutsot na sa palibot nga kung mapirdi ka, kanlawan ka malang nila da. Kag sagad kita ya pa into sa kung ano man ang mga pahamot sang araw sa palibot, basi lain man ang katuyuan la. Basi pagkatapos sa eleksyon lumpiga bla kitaw. Kaya maglantaw kita sa TV nga walang nag-andar. Nanadumduman ko man ang isa sa to ka politiko nga pagkapirdi niya. Gapungko lang siya sa ilang balay, galantaw sa TV mo. Okay man na maglantaw sa TV kung nag-andar ang TV. Galing kay, why nag-andar ang TV? Patay ang TV, sige lang siya lantaw sa TV. Nga, napatay. Siling man to sa iya nga ilo siya, totoo. Siya, abita man na nga pagbatyag sa imo nga kapirdihan. Kaya ang sige mo na ka lantaw sa TV nga wala nag-andar, basi mo nang manginmit sa agod nga maglain ng ulo tablao. Yari ang report sa Kalinya Bombo, Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumbadaan subong ning campaign no period sang tuhoy ni bumbadaan sa mga campaign posters pala. Kaya mo ni ang ilan ng mga ginapakita diri bumbadaan ng mga ginapangkapik na nga mga campaign posters no sa mga tsura ni sang mga politiko subong. Isa nagliga ni bumbadaan ginabantayan tagit ni kay may una ni sila nga wave ang COMELEC together with some agencies ng government no. Nagupod yun bumbudaan in terms sa Oplan Baklas ng operation. Kaya bumbudaan nga may Oplan Baklas. No? Kaya syempre hindi ni both silingon ng election. So bisa din ka na lang hindi makapagtapik o kung makapanglansang dira sa imo ng mga campaign posters. So tayo na ito ni balikan bumbudaan ng Senro no? Sa pagpamuno man sa ilang head niya si Engineer Joan Hirangaya na bumbudaan. Naghatag sa aton sang pahibalo ang Senro. Okay, ibitotod mo po dahil nga nag-release ng COMELEC ng TRO sa Oplan Baklas at temporary restraining order nga ipaiway ko no anay. Pero bumudan it doesn't mean nga dra na lang kutob ang Oplan Baklas, no? Padayon niyang Oplan Baklas nang magahulat lang gid sila sang insaktong mga dates, no? Kung adlaw kung saan onis na magabalik sang Oplan Baklas kay as of now bumudan sila ng observation sa paglibot man sa pila ni ka mga Senro officers no nakita sa bumudan nga do damo na gid no so kadamo na gid sa mga naga-violate o kon sang mga silingato din nga mga nagapasaway man din nga mga politiko in terms sa mga pagpangpaskil ni kag pangbutang sang ilan nga mga campaign posters or materials. So kung sa kay Senro head pagani bumudan do halos tanan gani naga-violate no kaya especially bumudan sa nagligal to ang national campaign pagpangampanya sa nasyonal nga mga kandidato bumudan ato na no agi pagbaklas nato sa unang ugnat sang ilan nga mga Oplan Baklas isubong sa arena local campaign na bumudan do nagdabo nagit kag do nagsa na gid ang mga politiko na nagapang paskil o nagapang butang sa ilan nga mga campaign materials bumudan di sa Senro head pa do halos tanan ni gani matagaan kini bumudan sa violation ng mga politiko ni no so why gid ko na exempted bumudan sa mga o kung why gid bala nagsunod sang isakto ni nga mga rules and regulations in terms sa pagpanapik sang sini nga mga campaign posters kay sunod sa Senro so do matagaan gid ko no tanan bumudan sang penalidad no kay do halos tanan naga-violate gid tanan sila nga simple lang gid kuno nga layi bumudan no sa para sa kay Senro Hirangaya nga syempre hindi gid pwede bumudan mabutangan ang mga kapunuan kay damo gid bumudan subong nga mga posters nga halos laban sa mga puno sang kahoy pinapangbutang no ang ining nga mga campaign posters which is bumudan ma-consider ina nga dako gid nga violation sa COMELEC rules no in terms sa pagpangampanya bumudan. Bumudan may pahayag diri sa aton ang Senro head si Engineer Joan Hirangaya. Ang amon diri nga sa dili na
is that we are waiting sang pagpatawag man sang COMELEC para kay joint ini sa task force sa kuha sang poster sa mga non-poster areas. So sa subong makita ta kita sa dalan daw dumula mo guro mga posters na panglansang sa kahoy. So mo priority tang pangwaon upod ang taga Bureau of Fire kag ang Philippine National Police. So do halos tanan nga kahoy din lansangan na basta sa dalan. So inaya clear violation na siya sa atong election law kag siguro kung amo siyang ground for disqualification basi tanan nga kandidato ma-disqualify. Pero sir, sa inyo nga pagtanaw, sir, di na may pinakadamo, sir, sa may north na bahin or sa may south na bahin, sir? Do para yes man lang. Oo, as long as may ara sila sang lansangan, before sang local election, daw ang mga kahoy pakadto sa north, dahil sila italisay nga area, daw wala pa ko nakita nga poster. But sang pag-start na sang local nga campaign, daw mga kahoy daw na puno na sang mga posters. So away man kami pili kung kinong kandidato basta nagtang siya sa hindi poster area nga especially sa kahoy. Paon na. Okay. Pero sir, ang inyo ning schedule, ano ning inyo pang ginahulat, sir? Ano ang inyong expected date, sir? I don't know sa COMELEC kung saan sila magtatawag kay parang ululupod kami mangkakas. Wala pa sila nag-schedule ng exact na date. May amo nang hindi ko magsilin sila nga buwas, may ara sila sa mga personnel, maupod kami. Supposedly sila ang maset sa mga schedules para nga maka-join kami sa operation. Kay budlay man kung kami lang, kay why kami kabalo kung din mga identified na poster areas, din ang mga amon lang is ang sa kahoy. So muna nga nagahulat kami sa ilang directive man, especially nga sila gid ang main office nag-implement sang mga ng proper na posting sang posters. Sa tanan-tanan nga mga kandidato kag ilang nga mga tao, kami lang pangabay nga kuntani spare ka lang ang kahoy sang ato na poster kay wala man sila gabuto. Tapos ang kinanglano ni nila tubig kag sunlight para nga mabuhi. Hindi iya kay poster nga ilansang tela nga makamat ni sila mapatay. So ang aton nga mga netizens nga atong criticize especially sa cutting of trees sa mga roadsides. Simple tanan nga tanan nga ining gapang tapik sang poster sa kahoy nga matamat nila ginapatay, aton man ma-denounce kay ipalangga ka man ayan ang kahoy. So aton na ginitsansa parang ipabutsag ka man kung ano pa naton ka palangga ang kahoy. Bumada, no? So mutuan sa bahin sang Senro in terms of bumudaan sa mga pagbantay pa nila no kapag ulat kung sana ni mabalik ang Oplan Baklas sa subong pupuntahan do tamo nakit sa mga nagapinasaway no. Dapat kani pupuntahan sila ni ang magkabalo man no. Kundi ni ang dapat ibutang nga mga lugar ang ini nga mga campaign materials. May mismo gani pupuntahan sang nagligat na nga update man no pagbantay man sa Oplan Baklas. May mga specific areas na nagaling nga kundi kit bala pang tingob dira pang butang ang ilang mga campaign sa mga nagkalain-lain nga mga politiko no mapanasyonal man o lokal do tingob drabong mo sa mga specific areas, especially sa mga localities, no? Kag mga banwaga sa darandri sa aton sa Negros Occidental, Bombodan. Okay, sige. Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa Utoy ni Simon Bufran Sandro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Sandro Burgos. 46 minutos ang nakaligad sa tag ng alaon antes si tamag takop may panawagan diri no alin sa Bombo Radio Marbel. Ginapanawagan dira sa Hinubaan, Negros Occidental si Violeta Ingilio Manato nga siya ang ginapangita sa iya bata nga ara sa Manila. 30 years na nga wala niya makita ang iya nga iloy nga si Violeta. Sa nakakilala kay Mrs. Violeta, palihog lang i-message si Diding Alabado sa Messenger o kon mag-contact sa cellphone number
o kon 0917-757-8361 o kung gani sa 0928-678-0574 ang nagapanawagan Diding Alabado. No, sa liwat, na kung sino man nakakilala sa kay Violeta Ingilio Manato, no, ginapangita sa siyang bata nga mga 30 anyos na wala sila magkitanay. No, parang nga daw hindi mabudlayan, pwede man makigangot no, si Violeta Ingilio diri sa Bombo Radio Bacolod, no, para makakitanay kamo sang imo nga bata nga madugay na nga wala kamo kakitanay 30 anyos na. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Ubdanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maliga